Sa mga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Disaster operation sa probinsya ginpaidalom sa red alert status bungod sang pamahog sang Bagyo Odette. 76 ka barangay sa probinsya ginakabig nga very high landslides kag very high flooding. Sa balita nasyonal, tanan riyon sa Pilipinas makabig na nga minimal risk sa COVID-19. Presidente Duterte kag Senator Go ginbawi ang ila kandidatura. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan Yes, mga aga, mga ka-aksyon, kag sa aton dira naga-monitor sa Facebook. Karon nga adlaw, pizza 15, Disyembre, 10 days to go until Christmas. Pulo lang kadlaw mga ka-aksyon, Pasko na, no? So, sa aton dira nga mga ka-aksyon, aton ipangamuyo gapon, nga ining ginatanaw sa pag-asa lang nga mahimo bagyo nga magsulod sa Pilipinas. Kabay pa nga hindi ini madayon o hindi makahalit, no? Hindi makatugas ang kalitan sa aton nga mga kaaksyon, no? So far daw maayo ang tiyempo naton diri sa siyudad sa Bacolod, and we hope nga sa kamudira maayo man sitwasyon kag welcome diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, no? Good morning na dara sa kay Dennis Richard Timor Roma, mga aga dira sa imo, sa kay Nerwin Sakmar. Good morning kuno kay Prenya Pajon kag Edith sa Edith Store, no? Sa kay migo naton dira Rumel Galio, good morning man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, I would presume ara na si Ma'am Van sa Minnesota, no? Kay do kahapon ang puli ni siya from Chicago, no? Good morning dira sa inyo kag kay Dr. Matt Mayo. Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay. Sa kay Carlo Sasota. Good morning sa imo kag Merry Christmas man. Oo, ka taga Silay, no? Sa Silay ni si Carlo eh. Kag sa mga ka-batch ko dabla sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Good morning sa inyo, no? See you on December 30 sa aton nga get-together. May mga get-togethers na nisubong eh. Still nag-observe sa mga protocol bala action doors, no? Ay, kanami sa mga ginasuksok. Ano na sa ano han? Pakpak? Hindi ka mga mukha na ba si Ay, gani ba? Kaya wala ka de. Kaya nadula ka gulpi. Ano na sang daw pakpak sa nga daw, no? Ha? Hindi ka na maglupad? Hindi man, naka-protect lang siya kay since do ang weather medyo cold. So, okay. dapat amugin man siya so medyo cold naman. Gina-protect ay mo mga muscles. Muscles gidya. Basi atag sa kanya matunugan. Sige. Abi ko ano mo na yung mga costume para sa Sabado. Sabado. At dungagan ko lang ni Dugangan lang. In-advance ko lang para may ideas makamutan na. May nag-tip na sa akon kung ano ang imo kwan eh. Kung ano ang imo nga costume sa 22. Sige. Ikaw kabalo ka na pero way pa sigurado kung ano nga akon kung maabot. Way po yung kabalo. Kaya ang imo to na abtan pagid bagyo daan ay nano to man. Sige lang Ilang taon lang niya. Buwas na lang siguro ang last mga ano kung hindi pagid guro. Hindi pagid sa feeling ko mangita-ngita karena. Ruby Fukihara, good morning dara sa imo sa Japan. Kay Gemini Borja,
Gemini Borja Sarnicula Gallardo. Yun ito to. Kay Ma'am Van Mayo, good gloomy afternoon. Gloomy, okay. Ara naging siya sa Minnesota, ikabalik na siya, no? Very good. Sige. Ernie Odasco Lidas, kag kay Eddie Laus, kag kay Nanay niya Sabel sa Victorias, mayong agaman. Kag kay Martin Aliling. Good morning, man. Good morning. Sa akong pagid nga mga kaupdanan nandla sa ning Bago City Cultural Troupe bala namon so na chimpo pa ni isang mga kabataang barangay. Kung kay kabot kabataang barangay, no? Wala ka nakabot kay mga 80s na siya mo. Dekada 80 na siya. Ang national president na so na si Aimee Marcos bala, senador sa muna national president so na. Kailan mo na nasubong ang amo na sang SK. SK. So na kabataang barangay na siya. So sang wala na mga Marcos, gini mo na sa naman ang SK. Sang guli ang kabataan. Yung kabataang barangay so na subunti mga katigulangan na sang barangay. Ang mga SK naman niya mga iba na sobra 40 na. Ate sige, standby sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ipaidalong naman sa red alert status ang Disaster Operation Center sa Negros Occidental. Umpisa karon nga adlaw, Disyembre 15, bagod man sa severe tropical storm nga Odette. Sa Tropical Storm Advisory, ang ginpirmahan ni Governor Bong Lacson, iyagin parugyan sa mga City kag Municipal Disaster Risk and Management Council nga pabakuron ang preparasyon, maghimo sang proactive measures kag precautionary action sa posible baha, flash flood o kon landslides. Sunod naman sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o pag-asa, si Odette ang posibleng magsulod sa Philippine Area of Responsibility Martes o kon Miyerkules. Si Odette amo ika-15 nga bagyo sa Pilipinas karon nga tuig 2021. Naka-alerto na ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO sa pagsulod ni Bagyo Odette sa Philippine Area of Responsibility. Nagsapol o kon Martes sang hapon, nagsapol ang Bacolod CDRRM Council nga ginabugusan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas ang cluster head sa CDRRMO, ila na ginahanda ang mga pampubliko nga bulutkuan nga posible pag-ausaron sa mga evacuation centers. Inalerto man sa CDRRMC ang mga barangay. Nagpahanumduman si Vargas sa mga nagapuyo sa danger zone kaangay sa kilid sa mga suba nga mag-ulo aligmat sa lakat sang panahon. Ginalantaw ni Vargas nga kung hindi maglain ang hulag sang bagyo, mangin maulanon sa Bacolod sa mabot nga Huwebes kag Biyernes nga adlaw. Santong 76 ka mga barangay sa Negros Occidental ang gin-classify sang Mines and Geoscience Bureau ngayara sa very high landslides kag very high flooding kung maglaslas giman ang bagyo. Sa operational plan, ipresentar ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Safard Gerard Calian, 20 ka mga barangay na paidalom sa VHL o kon very high landslides. Ini ang sa Cadiz, isa, Ibi Magalona, duha, sa Ilog, duha, Kabangalan, 3, sa Manapla, 4, DSB, duha, sa Silay, 3, kag Victorias, 3. Ang napaidalom naman sa very high flooding, nga kategory nahamtang naman sa Cadiz duha, Calatrava isa, Ibi Magalona duha, Himamaylan duha, Ilog 4, Kabangkalan 18, Manapla siyam, Murcia duha, DSB 6, kag Silay duha, samtang Talisay may duha man kag Victorias 6. Sunod sa MGB ni nga mga lugar ang may 50 mm ka threshold level sa baha kag landslides. As of now, no, the track is sa Dalum, sa may areas pasulod sa Cabatu, sa Wayan area.
Ginalerto na mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo sa posibleng pag-igos ng Bagyo Odette sa probinsya. Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco, naka-standby na maini kag magaresponde kung kinahanglanon. Nagpangabay man si Dunasco sa publiko nga mga magsunod sa mando sa gobyerno para malayo sa disgrasya. Nabaloan ginpayag sa pag-asa nga magaigo sa Western Visayas ang bagyo, labi na sa Negros Occidental. Samtang duha ka lugar karon sa Negros Occidental ang inakabing nga hotspot may angot sa palabuton nga piniliay sa 2022. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco, ini ang isa ka banwa kag syudad gikan sa sur kag norte sa probinsya. Wala naman giningadlan ni Dunasco ang ini nga mga lugar bangod posible pa naman nga magbag-o ini sa palabuton. Duha pa ni Dunasco may namonitor nga pribado nga grupo nga posible magpatigan sang extortion kag mismo ang engkwentro sa duha ka politiko ka grupo man sa New People's Army. Nagalaw ang Nokpo nga mangimatahuay lang ang kampanya kag eleksyon sa amo nga mga lugar. Gin pasiguro ni 303rd Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nagapabilin ang proteksyon sa mga nagretiro nga mga katapos ang Citizen Armed Force Geographical Unit akon CAFGU. Sa interview sa Aksyon, firing lang ginengganyo man ni Pasaporte ang mga nagretiro na nga CAFGU kag publiko nga hindi magkahadlok nga maghatag sa impormasyon sa Philippine Army agod na mapasabat ang mga miyembro sa New People's Army kon NPA nga may kimuan sang pila ka krimen sang pagpatay kag extortion. Sa madumduman, 3 ka insidente sang pagpamatay sa probinsya ang ginatudlo nga himuan sang NPA. So, part hapon, kung maghatag information, nga maghadlok kita, kung panahon natin ng biro, nga mahadlok kita maghatag information, balang natin terorista man yung NPA na grupo. Kasi nga mahadlok kita maghatag sa Kabagin sang pagpahayag ni 303rd Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Tanan nga riyon sa Pilipinas makabig na nga yara sa minimal risk sa COVID-19. Samtang Presidente Duterte kag Senator Go ginbawi na ang ila kandidatura. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manginodelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga pa. Sakay Athea Kim Rimandra, may agaman, nagatanaw pag isa sa YouTube. Sakay, ariman ni si Athea sa Yes, ara siya Action Boy. Friday? Sa Friday. Oo, ara siya. Gina Macapasientos from Barangay 29. Oy, mga taga Barangay 29, mga aga dira sa inyo, ha? Sakay Ray Baryoga, mga aga kuno sa tanan nga members ang EFC. Yes. Carlo Sasota, Merry Christmas, Aksyon Dorel, I miss you. Sino nakilala mo? Si sino? Si Carlo Sasota. Ito hindi. Taga Silay ni siya. Ang gali ka. Oo. Sabi ko lang, mo kayo niya, Hindi may ko ari kasing butan niya, I familiar. miss you. Tibo, Sana sila mo nakakita, all. nahin na ka mo base mga ex mo niguro nga. Ex-gidja. Sino nasa man? Bilang taon kami tsura yun eh. I miss you, sumining nakakita na ka mo. Daw si Batgirl ka kuno Doors. Michael. Ang bali Doc Mayo, slit sleeves kuno ang tawag sina. Ang butlong. Slit sleeves. Ang bali ni Dr. Matt Mayo, gina-analyze gali ni Dr. Mayo ang imong outfit. Ha? Ay, oo. Dumang ko na sa... Christian Ikes, mga agaman, kaga watching ko no sa kabukiran, sang kawayan. About... Melvin Peñafiel, kag kay Daisy Trias, listening from Gold Medal, Barangay Panukoy. Oy, taga Gold Medal. Good morning to mo, Daisy. May mga gold medal. Kamu di gali sa ano yan. Puro Gold Medal, meron na kami, ha? Wala ya puro gold medalist. Sa... medal Kung makakuan ko, kung makakuha sila blasang Bulawan. Pwede gold may isla, medalist. no? Oo. Kung may ara nga maka-Olympics, bala nga magkuhan da. Gold medalist dayon. Pero, Kay Stella Maricelis, yak mga aga sa imo kag Merry Christmas, no? yes. Good morning. Kabay pa nga magkita na ita, may Pasko ka sa akon. Oh. May Pasko ikaw sa akon. Yes. Ano man Piwa nga da. daw di piwa ako ni plastar out. Kabay pa nga ihatag mong Pasko mo sa akon. Namo na. Ano piwa na ginaya? Para safe ka. Ito kadelikado sa may Pasko ka sa akon eh. Na. No? Sige. Kay Miss Jinky de Alagdon, dira naman sa Phoenix, Arizona. Good morning dira sa imo. Kag good morning sa mga EFC, no? Halin kay Miss Jinky, kay Lily King, Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, kay Serela Summer Aguilion, kag Beboy Villasor, good morning. Thank you kay Miss Jinky sang 200 stars ang insendi mo. Salamat. Maria Teresa Hopilenia, good morning man. Kay Ana Sinoro, kag Reynaldo Reparo, Shakil Tarak Muhammad, tamyaw ko lang si Johnny Beth Groom. Groom eh.
Grumi-gro Johnny Hef. Grabe nga ngalan ba? Kabudlay ba? Basta Johnny Beth na. Grumiya gali. Agromia. Johnny Hef man eh. Johnny Hef. Giliwat pa mo. Johnny Hef Grumiya. Sige. Si Michael Cordero. Good morning kuno kay Sol Cordero. Di si Shaquille nukot na niya, sir. Pasko ako Ay, salamat kita. Thank you, Gid Shaquille. Thank you, Shaquille. Yeah, sir, may Pasko ako may Pasko. May Pasko sa ako, no? May Pwede Pasko si sa ako. Shaquille, no? Muya man ta naman. Oo, PM lang sa Aksyon Boy. PM lang sa Aksyon Boy, shucks. Kalay. Juvie Munares, maing aga man dira sa imo. Kag si Lester, ko pa makita. Si Lester Benitez bla. Kasi busy siya sa work niya. Actually, amo ning oras niyo, ng lunchtime ni nila. Dito sa Sa Auckland, lunchtime. That's why nga maka-watch New na siya. Sa New Zealand, sa Auckland gani. Maka-watch na siya kay amo ng oras, lunchtime. Break time sila, obra. Na siya. Basta subong wala siya nag-break. Base, Dennis Nuestro, good morning man. Mga si Tofago, kag kay Richard Robles. Good morning. Man si Dan Bautista, good morning. Sige, kabay pa nga, nakasulod na gid ang bagyo, no? Pero kabay pa tanay nga. Nakasulod gid sa aran sa Safar. Nakasulod na gid siya sa part. Pero kung tanawon nimo daw ay pagid sa kana. Naka nami man sa chimpo. Naman sa chimpo. Kabay pa magpadayon ning mga chimpo pangamuyo tanang mga ka-aksyon. Matunaw lang siya gulpi, kaya wala man imposible action Oo, boy. No? Biyara sa una nga daw pipihon naging masulod panawagan sa una si former governor Bala Maranyon. Magpangamuyo tanang taga Negros di mangamuyo mga taga Negros way dayon hindi way sang powerful da ng prayer. Yes, wala sang imposible sa pangamuyo. Kag ang tanan nga mga pangamuyo gina-answer gina siya, no? Gina-answer ginasabat gina ang tanan nga pangamuyo. Galing kinanglan kabalo kada baton sa sabat Hindi blam. Miyara man nga sabat nga yes. Miyara man nga later. Wait. Miyara man nga sabat nga no. Basta ginasabat. Ginasabat. Ang pag-intindi bisang ibanding ang pangamuyo kuno ginasabat nga ginahatag mo. Hindi na yan. Hindi na mo. Okay. Siling ko gidaw. Mo gidaw. Tiling ko islan ko ning kwando kakalam. Nga mo na yung gamit mo. Amo ning ginatag sa bahay nga gadayon sa balay. Hindi kaya ambalan tayo ka, diba? Bilin ka na sa imo nga, face mask. Correct. Pamati sa mga advice. Imo nga advisor. Patiyon ko ikaw ko nang Kagawad advisor. Ikaw ang ako nga patiyon ko nang bahay gadayon sa balay. Ate ang bahay gito nga sa balay. Siya gito mas nakakilala. Kag mas nakaibalo sa mga bagay-bagay. Bahay gadayon sa balay. Gadayon gidya. Sugit akabla kami siya lane bala. Bala na niya mo niya naman kanon niya mga GAGO mo bala. Asabad. Ang maganda yung mga terms ng sa mali ma-learn mo gina nga mga terms. Terms and terms and conditions apply. Kalay. Kuliton ta ang prayers tablan na siling naton. Gina-answer gina siya. Pero kinahanglan batunon mo kung anong sabat. Sa siling tana, kung may ginapangayo ka, balik na. Ara na? Balik na ta. Sige. Standby na sa mga balita national. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga
panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30 sa detalye sang Balita Nasional. Ginreport sa DOH nga tanan nga rehiyon sa Pilipinas sa makabig na nga minimal risk sa COVID-19 cases. Nagligan nga Disyembre 6 na nalambot sa pungsod ang una nga minimal risk classification, samtang mayoriya sa mariyon ang sa idalom sang low risk sa COVID-19. Suno kay Dr. Arthea de Guzman, Director sa DOH Epidemiology Bureau, tanan nga rehiyon magluwas sa Bicol kag Soc-Sargen ang nagapakita sang negative growth rate sa tilikdan nga simana. Formal na nagin-withdraw ni Senator Bongo ang iya kandidatura sa pagkapresidente sa 2022 elections matapos magpadulong kapon sa aga sa talatapan sa COMELEC. Sa interview kay Go, ginpayag sini nga mayara siya sa hinambalan gani formal niya gin-withdraw ang kandidatura. May baluan Nobyembre 13 sa nag-file sa COC sa pagkapresidente si Go kag sa Nobyembre 30 nagpalayag ini nga mag-aatras sa pagpapili bangod sa pagpamalabag sang iya pamilya. Ginbawi na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Certificate of Candidacy sa pagkasenador para sa 2022 nga eleksyon. Kadungan ini sa pagbawi sa COC sa iya kalyado nga si Senator Bongo sa pagkapresidente. Una ginapoint si Duterte sa partido PDP Laban nga ginpangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cuse bilang Vice Presidential Candidate apang ginpalayag sa presidente nga magaretiro na siya sa politika pagkatapos sa iya termino sa Hunyo 30. 2022 apang nagligid nga bulan sa nag-file ang presidente sa COC sa idalom sang substitution. Giningadla na ni Davao City Mayor kag Vice Presidential Aspirant Sara Duterte ang pito ka mga kandidato nga iya suportahan sa pagkasenador sa 2022 national elections. Ini ang ginalakipan sang iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga nagpapili senador sa 2022 apang kahapon gin-withdraw ang iya nga kandidatura.
Yara man sa listahan sa anay Presidential Spokesman Harry Roque, anay Senator Jingo Estrada, anay Public Works and Highway Secretary Mark Villar, anay Defense Secretary Gibo Teodoro, anay Quezon City Mayor Herbert Bautista, kag Antique Representative Loren Ligarda. Si Sara ang katandem ni Presidential Aspirant kag anay Senador Bongbong Marcos Jr. Una na nga ginendorso ni Marcos ang kandidatura ng Estrada, Roque kag Villar. Ginaprubahan na sang Senado ang hagnang atuyo magtukod sang departamento nga mga tutok sa kinahanglanon kag problema sang overseas Filipino workers. Sa boto nga 20 ka yes, wala sang nag-no kag wala sang abstain o kung abstention, ginpasar ang Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos Act. Ginpahag ni Senator Joel Villanueva magaserbing go-to agency ang departamento angot sa problema sang OFWs, kalakip ng recruitment, red tape, regulation, emergency response, repatriation kag reintegration. Ginpahayag sang isa ka opisyal sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga mahimo may natabo nga inside job sa unauthorized bank transfers gikan sa BDO Unibank Incorporated accounts nga ginsaylo sa account sang isa ka nakilala kay Mark Nagoyo. Suno kay BSP Technology Risk and Innovation Supervision Director Melchor Labasan, mayara sang tao imbulbado bangod ang tanan nga record ang yara sa bangko. Ginklaro man ni Plabasan nga si Mark Nagoyo isa ka peke lamang nga ngalan. Una gin-report sa mga biktima ang unauthorized withdrawal sa din sa ila BDO accounts nga ginaligar ginsaylo sa Union Bank of the Philippines sa UBP accounts sa isa ka nagahingalan kay Mark Nagoyo. Nagwa man nga ang ginakawat nga kwarta ginusa sa pagbakal sa cryptocurrency. Sa katapusan nga sa aton balita nasyonal, gindala naman ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso sa angyas ning listening tour sa Sitio Liit, Barangay Purok 1 dito sa San Joaquin, Iloilo para magtambong sang Domagoso Sandoy Family Reunion kag sa uli katapusan nakapakita gid man ang iyas ning mga himata sa side sa iyas ning amay. Ang San Joaquin amo ini ang lugar sa dingin bunag ang amay ni Mayor Isko nga si Joaquin nga sang iyas ning lamharon pa nga edad nagpadulong sa Hamtik Antique kay sa ulihi nagtinguha ako nagtilaw sang iyas ni kapalaran sa Manila sa 1960s kay nagtrabaho bilang stevedore sa puerto sa Manila. Sa slum sang Tondo, Manila, si Joaquin Domagoso sa ulihi nagpangasawa kay Rosario Chayong Moreno nga isa man kan pumuluyo sang Allen, Northern Samar kag naghatag sa isa ka anak nga gingandan nila Francisco Moreno Domagoso. Si Moreno nagpahayag ini sa nalipay nga pagkatapos nga ini siya ang nagpangabuhi sa Tondo sa pagpating ini siya nagaisanon lamang nga Domagoso, ini siya karon ang nakapagkikita na sa iyas ni ginhalinan nga pamilya. Ang mga Sandoys amo ang mga anak man sa iyas ni utod o kung sang utod sa iyas ni amay nga babae nga nagpabilin sa San Joaquin. Si Moreno nagpahayag ini siya ang bugalon nga isa ka Domagoso. Bangod inihalin sa amay nga na din iya na hibaluan o kung natun-an ang kaimportante sang kapisan, pagpanikasog, kag sang tadlo nga pagpangabuhi, mga kalidad nga nagdala sa iya sang kadalagan sa iyas ni pangabuhi. Tanan akong bilang isa ka aktor kag sang uli, bilang councilor, vice mayor, kag karon mayor sang Manila. Gindumduman ni Domagoso ang iyas ni amay, nga sang una nagkakantong sa pier para magpangita sa trabaho, bisan nga wala kung lain ni siya sang duty kay nagalaom nga ini siya ang makitaan man kamahatagan sa trabaho agud nga makahatag man sang pagkaon para sa iya sini nga pamilya. Ginpadayaw man akon ginpabugal man ni Domagoso nga ang iya ginahambal asang iya ginhalinan ango siya ginhalinan ang napamatud-an na gid man sa bilog nga kalibutan. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report second portion upod kay Aksyon Fred Salangka. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,